Ginpahanumdom sang Commission on Elections kung COMELEC sa publiko nga subong Mayo 18 ang katapusan nga adlaw sang pagparehistro sa mga botante para sa masunod nga barangayan sang guniang kabataan elections. Sunod sa COMELEC, ang mga aplikasyon nga mapasa o kung antes sa katapusan nga adlaw, iga proseso kag beripikahon gihapon, lakip na ang pagrepaso sang Election Registration Board. Ang katapusan nga hearing sang board na talana sa Hunyo 1. Nagsugod ang voter registration sang Oktubre 20, 2025 tubtub Mayo 18 kag bukas sa mga registration centers. Halin Martes tubtub Sabado lakip ang holidays. Halin las 8 sang aga tubtub las 5 sang hapon. Mahimo makarehistro ang mga aplikante sa ila lokal nga Office of the Election Officer o kon sa mga ginpili nga satellite kag mall registration sites. Sa idalom sa mga pagsulundan sa eleksyon, kwalipikado magparehistro ang mga Pilipino nga nagaedad 18 anyos o kung sobra pa sa adlaw sa eleksyon nagapuyo sa Pilipinas sang hindi magdubo sa isa ka tuig kag nagaistar sa lugar nga ila butuhan sang hindi magdubo sa 6 ka bulan antes sang eleksyon.